Probinsya sa Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa Provincial Capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Pakinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Ugto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari kita sa ika-16 ng petsa sa bulan sang Marso tuig 2022 mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB dalunta karon dugay-dugaya. Ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan kapanyaga na sigurong halos klabanan ni pero ang iban wala pagidman ga preparar na para sa ila sining palanyagahon sa sining udto. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon kag kalakibman sa oriental side. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag sa probinsya sang Guimarasa, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Aklan, Antique, kag tubtub sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining udto. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sako tani kay may mga pila kita ka mga bagay nga talamdon sa aton sining pangalagad, especially karon dugay-dugay mangin kaupod tang isa sa mga presidentiables nga nagabot diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ano mga balita sa sining adlaw sa Kapitolyo Provincial? Iga balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ining balita may kang tanan sa manubo nga kadamuon sang mga senior citizens nga nagpabakuna kontra COVID-19. Isa sa mga rason kun nga alert level 2 sa gihapon ng Negros Occidental. Nabasulan pa rin senior citizens ni kay kung nagpabakuna nisla siguro alert level 1 man kita sa Negros Occidental. Kung mga wala sila nagpabakuna, ay oo. Ang Negros Occidental alert level 2 sa gihapon mga kakson dugayuhom ko sining balita.
Sa balita naman, we have aksyon na Dale Salazar sa Bacolod City Government Center Rehabilitation sang flyover sa Barangay Bata kag Barangay Sumagin Painan sang milyon nga pundo. Ay, pwerte Kag sa area sang BCPO, igabalita ni Aksyon aksyon na Eric Magbanwa, patrol car sang Police Station 4, aksidente nga nakabunggo sang bata durante nga nagapatigayon sang Police Visibility Patrol kaina sang kaagahon. Sa Nukpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, ini may kang tanan sa 3 ka mga rest house sa Barangay Purisima sa Banwa sang Manapla, ginsunog. Ay, nung labot sang rest house niya nga kanami gid actually da magpasulod sa Purisima kay may proposal dira nga daw butangan siya daw something kalipayan man kag paliliguan siguro someday, no? Pero ang natabo sinigin sunog ya sang wala pa may baluan nga mga tawo ay nanong sitwasyon ni nga nagamuna ning Purisima subong yaman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kag kalakip man sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, NFSW kag ARBS nagaparawagan nga pamatukan ang importasyon sang kalamay kag oil price hike. Press conference ginpatigayon subong aga sa Negros Press Club. Sa balita naman kay Aksyon Art Tayhupon sa special assignments, libre nga pagproseso sang birth certificate o kung late registration pati gayunon sang PSA kag mga LGU sining nga bulan sang Marso. Sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, Provincial Women's and Children's Protection Desk Chief of Police Major Irene Singbingko nangin dinapit nga manughambal sa ginpatigayon nga Bausi Seminar sa siyudad sang Cadiz may angot sa selebrasyon sang Women's Month. Sa Talisay, si TPNP, gabalita ni Aksyon Arlo Ticari sa 34 anyos na dakpan sa bypass operation sa mga kapulisan sang syudad sang Talisay. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa unang distrito sang probinsya sa Banwa sang Tubuso, wala pa sang persono binteresto ang kapulisan nga nagluthang sa Banwa sang Tubuso sa isa ka teenager. Nidog eskwela pa ni kunong biktima ni. Sa balita nasyonal, opisyal sang Parmali nagareklamo na angot sa kawadon sang aksyon sang Court of Appeals. Red tagging kay Vice President Leni Robredo, wala sang basihan suno kay Salcida. Kag 35,000 ka operators kag drivers at tagan o nataga na sang taga 6,000 pesos nga ayuda. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buting. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dilig lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang aton sining Facebook page kay tirahon tara dugay-dugay ang mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa by Aksyon Radio BBB, Aksyon Radio Balita Banat Bulig sa Aksyon Radio Facebook page sa Aksyon Radio Bacolod, no? Sige, i-like lang kag i-share da. Tapos ang inyo sining mga mensahe. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kaya rin ang resulta ho sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Miyerkules sa March 16, 2022. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 2 kag 27 liwat
and 27. Ayos, ayos. Sige, manamyaw tanay. Daligid lang ha sa mga kaaksyon naton. Dali lang. Manamyaw tanay kay Christine Miñez Villalobos, Ray Flores Barrioga, Rochelle Folencio Susana, and sa kay Jose Yerson Lapinigjonio, Martin Gonzales, Emel de los Reyes, no? Kay Paul Davy. Thank you, gid Paul Davy. Kay Jervy Kahuyong, no? Jervy Kahuyong, Madam Virginia San Antonio Olpenda, Madam Ems Abuso, Mario Olvido Acuesa, Virgilio Pios Baluarte Sr., no? Eleonor Rigby R. Agravante, Elizabeth Gamala, Maria Leia Marabailes Banaglorioso, Arlene Cabrillos, Pamela Inuhada Amante, and Christine Tagamolila, Humalumina, Imbong Jocampo. Salamat gid, no? And sa iban pa naton nga tagpalamati si Randy Dimos, may lang nga pagpamati. Martin Gonzales, Emil de los Reyes, Paul Diviara naman, no? Dali lang, no? Kay mang lantaw tadian na yun. Kagawad Imbong Jocampo ni Di Villanueva Sulo, Ana Sinoro, Winnie Monteras, and Fernie Española. Salamat gid sa inyo, no? Sige. Dali lang. Sa kay Mario Olvido Acuesa, gatamyaw lang. Simingay sang Asinda Lugway, Silay City. Thank you, gid. Salamat, gid Mario Olvido Acuesa. Kay Randy Delmos, may lang pagpamati. Randy Dimos ni sa. Salamat, gid Rana. Thank you, gid sa paniaga. Ayos. Sa kay sa iban pa naton nga mga tagplamati, si Arlene Cabrillos, ga pamati siya. How about sa tricycle driver, may ara man? Ano ning napamangkot yan ni man? Arlene, anong napamangkot mo ni Iha? Parte sa tricycle driver, may ara man kuno? Ambot na anong may ara man? Sige Arlene mensahe lang di ko may ara. Kung may ara ko na nung bot mo sing gano'n, no? Hel Javier, salamat kid sir. Hel Javier, no? Pamila Inuhada Amante. May lang pamati Pamila Inuhada Amante. And sa kay Nidi Villanueva Solo, no? Nidi Villanueva Solo. And Winnie Monteras, nga aga traffic naman ang sumag pakadto sa Talokman. Kaya ang taytay daw one way bla mo. Daw guba dira daw hasta pa na sa ambot sa noning period sini daw duwak semana more or less blang taytay nga ginarehab man dira sa sumag. Hibaloon tara karon sa kay Akson Dale Salazar, no? Sige, daligid lang mga kakson na sanbayanay. Matagtapila ka mga komersyal sa balikan kulang kamo sa diligid lamang madugay. Besyara tayo, besyara! Besyara!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, Bulig! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon karon dugay-dugay mangin kaupod ta si presidential or presidential candidate Isko Moreno, no? Diri sa aton sining pangalagad karon dugay-dugay lang mga kaaksyon, no? Aksyon Alvin Graba standby sa patrol. Atensyon galiyo sa luyag nga mangin data gatherers kag reporters man. Ariyo namin ni kay ti sa wala mga obra siganong way lang pero kung may obra ka ati nami gid, no? Luyag mo bala nga mangin kabahin sang coverage team sa Aksyon no Radyo Bacolod para sa 2022 national and local election sa Mayo 9. Aryo ang Aksyon no Radyo Bacolod nagapangita sang data gatherers kag reporters para sa mga masunod nga lugar. Siyudad sang Bacolod, Hinigaran, La Castillana, Isabela, Moises Padilla, Binalbagan, Himamaylan, Hinubaan, Tuboso, Victorias, and Candoni. Amo lang ang mga lugar ang need namon nga data gatherers or Aksyon Radio reporters. Ang data gatherers intended for Bacolod. Ang reporters intended sa mga lugar, no? Bacolod, Hinigaran, La Castillana, Isabela, Moises Padilla, Binalbagan, Himamaylan, Hinubaan, Tuboso, Victorias, and Candoni. Pero dapat 18 to 35 years old. Mag-40 ka na, wala Ikaw, Aksyon Nelmar, 19 ka, okay kaya?
ang partner mo ti 20 abi 21 okay man ni siya pero hindi ka na pwede kay hindi na kamo pwede kay ari na kamo sa Action Radio no pero kung may mapatigayon kamo da sa mga lugar ning out of town bala pwede kita padala lang sang inyo application letter ipadala ang inyo sining resume or application letter sa sining email address Action Radio Bacolod news@gmail.com no amo lang na kundi gani dulong diri sa Action Radio Bacolod may na kay kapamasyar man kamo diri kag makakadto man kamo diri sa Action Radio Bacolod idulong na lang na di ari lang kami sa Penthouse Wilrose Building corner Burgos Locsin Streets Barangay 9 Bacolod City no tubang lang sa emergency room sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Mangin kabahin sa madinlag-ona nga coverage sang Aksyon Radyo Bacolod sining national and local elections on May 9, 2022. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga ka-aksyon ta life extension coffee mix anay, no? Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances. Sa Negros Press Club bago lang natapos ang isa ka press conference nga ginpatawag sang NFSW kag mga ARBs no nagapatigayon nga pamatukan ang importasyon sang kalamay kag oil price hike. Sa detalye sining balita, we have Action Alvin Graba. Action Alvin. Aksyon Rex nagakabalaka karon si NFSW Secretary General Butch Losande sa posibleng base ibaligya o kung ipaaryenduhan na lamang ang mga duta sang mga agrarian reform beneficiaries nga na award sang gobyerno para sa mga magagmay nga mga mangunguma inabangod man sa padayon nga pagsaka sang presyo sang abono kag iban pa nga mga pamalaklon aksyon na Rex. Suno diri kay Losande ini epekto o omni ang domino effect sa pagsaka man sa presyo sang gatong. Now ginpahayag diri ni Butch Losande aksyon na Rex nga may pila na ka mga sa karon kag ang realidad nagasiling pila na ka mga benepisyaryo sa agrarian reform nga ang ila duta ginapaaryanduhan na. In fact suno sa iya nagakabalaka siya kay nayara na sa 70% nga mga benepisyaryo sa agrarian reform o comprehensive agrarian reform program ang ginpaaryenduhan ang ila sini nga mga duta while ang iban diri action Rex na ibaluan nga ginabaligya na bangod man sa sini nga kapigadohon. Isa diri action na Rex sa pahayag ni Losande nga
kabahin sang ila sini nga domino effect nga nabatyagan sang mga ARBs kag magagmay o kung small planters. Dumdumo Action Rex 800 pesos 2019 ang presyo o kung isa ka sako sang urea. 2020 nagsaka into 850 asus kay 2022 Action Rex nahimo nga 2,500 to 2,800 ang isa ka sako sang urea. That is why nga sa karon mismo nga nabatyagan ini sang mga magagmay nga mga mamumugon kag small planters Action Rex. Tod na kay kung mag-isa man lang hektaryang imo sini nga dota or more or less 1 hektar. Ti kagot-kagot gid na Action Alvin. Isa pa na gani Action Rex kay may Lang kung tag 2 hektarya, 3 hektaryang dota mo, tag 5 hektarya kay inaguro makabawi-bawi ka gamay lang pero ti amo ning kamahalalon sang tanan nga galamiton mo sa pagpatubo sang tubo mo da. Baw ang abono gido daw ga palumba siya. Isa pa na problema gani Action Rex Amo tong imo nga ginpabayaan mo lang tong pulo mo hektarya. Kay hindi na kaya. Hindi na kaya mo. Hindi na kaya. Amo na siya Action Rex. That is why ang iban to, why naman sila mahimo, ginapaaryenduhan, Si James ni, linya nga, kung 20 hektarya ni Guro daw, parinduhan niya naman lang kung matabo na nga magsaka pagid. Pero ang ganito ni James kung mayara pa gani maparindor, rinduhan ko na. Kaya ano ba nang iya itanom da lang alang magtanom da sa kararuton? Sa bagay. Kaya ang tubo subong to ang kalamay. Pila to ganing kalamay per kwanto? Per bag subong? Oo. Suswara na susubra 1.5. 1.5 na lang? Oo. Tingabuno tag 2008 na? Ang sakit pagid suno sa Action Rex kung tinagsaka ang presyo sang gatong. Ang kinanglan magabuno kani daw utay-utay lang daw gay mumugto sa abunuhan mo matubo siya. Tubtob na lang ang maglamtong sa ti. Gesto 11 kabulan pa na mo. Ni, sa panahon kung maabuno ka bala, bawa urea, mambal ka na lang to, ang lang ni Andre. Ti urea ya pang patambok ang pagmatamis na lain man na blang klase sa abuno mo. Lain pa na nga klase Action Rex. Ati, kung maabuno ka, dala na lang pangabaybi sa kada puno sa tubo. Ang mulang ni anay pagkaon mo, ha? Kini-kini lang anay, ha? Kaya mahal bala sa presyo. Damo tuod nagawiit nga mga small planters Action Alvin mo. Correct, Damo gid nagawiit subong. Daw ang ila ambot lang iti ang ibang guro way nagaregtila abuno na mo. Ay, sa isa pa pangkong istorya? Isa pa gani Action Rex nga ginakabalak nila kunti sa mga small planters may mga tracking na sa. Ang tracking niya masukot ginaya per tons mong. Ang imo pa yaman og tapas siya sang tubo mo. Isa pa na, masukot man na sila sa dako-dako man nga presyo. Okay lang ang tubo mo kung pasudla mo tracking. Kung hindi man makasulod ang tracking, may karo ka pang balayran. Isa pa. Ang karo pa nga balayran, pagkato, pahigad abi. Pagkato abi, rekta sa may highway nga kundi na pahamtang ang truck. Ito problema pagid na yan, dako-dako na gid bala Action Rex. Payo lang ko no, kung may ara nga tracking allowance, kadugang nga tracking allowance. At yung tracking allowance na way managasaka yan. Sakto. Why God? Why good? Amo na, surusaya nga ang mga makaganar sini, bisan ginagmay, ini mga dalag ko, nga mga plantador, nga makabatsagin man. Ang mga lapag na gidguro, kay bisan pila lang daya kagatos yung ilang nga ginansya, pero at least may ginansya. Amo na pero siya. kung magtag-1 hektarya, tag 2 hektarya, laban-laban sa itos eh. Gani man, amo na mong isa sa problema, kapin pagit ko damo kaya bitaw sa asyenda. Diyan nga asyenda ya, mga plantador sa nga asyenda, tanom da, ti inadlaw mo na, let's say for example, pinakanubo niya 250 o kung iban pa, ti damo why pa. na gani kung small planter, kaya kamukamo na gid lang. Kung mapabulig ka, guro, ti sulduhan mo sa tag 1 kagatos ang adlaw eh. Lain pagidya kung iban bala Action Rex mga manog tapas karga, lain pagidya kung magambal yang gamay sa tubo mo, diri lang kami sa piya kay dako-dako mo ganaron kunti madiskarte ka pa yan. May matapas na, may matapas pero ang presyo amo nang problema.
Korrekto. Amo pagid na action Kaya na, abot Rex. ko na nung pagsukot na sa isang grupo na kung per tulinada or per track ng kwan nila, hindi ko ka shadow ka kwan na, ka sa ulob la. Oo, kung mga tapas kargaya, per tulin na ila mo. Kada Per tulin? kada tunilada ng ila. Sang imo to pag karga tapas mo to per tinulada tong sukot niya? Iya, sir. Oo, mo nang ginahimo namon, per tunilada mo niya ginasukot da. O kasi Oo. kasi ang tunilada rin, magambal yung ti, isa ka tunilada, ti, mayara na kami diya, sigurado, rehistro na isa ka 500. Ti, kung makakarga kaya bi isa ka 12, ti, may 6 mil ka, tunga-tungaon sang grupo. Gani. Oo, ti, ang malain lang, ti, kibilog adlaw, mayo lang tani kung makakarga kaya isa ka 12 tunilada, isa ka daw sa inyong grupo, kunti, maningwa man ka mong dako-dako para may ganarman. At amo na Action Rex ang isa sa mga problema kag ginaatubang karon sang ila sini nga grupo. Now ang pamangkot Ang diri. nami lang dire kung magnubo-nubo ang presyo sa nga buno. Daw mo nang kwan nila kay sa ulubrahon siguro daw masarangan pa na nila pero nga buno gid daw amo nang pinakamabudlay plus nga ti taas-taas man taning kalamay eh. Oo, amo na Action Rex. That is why gakabalaka sila kay kunti mayo lang gani Action Rex nga gin-stop for the meantime ang ining importasyon sang kalamay pero ang malaing ka ginakabalakan nila nga base balaya pila ka adlaw pwede lang kabulan mabalik na tapos naman eh kay may plano naman ang SRA nga ma-import sila sa mga 200 metric tons sang refined sugar iniya base sa kay Luzande ti amo pa ning problema kabut sing ganon nga mas manubo pagid ang presyo sang kalamay granting nga may mga imported kita nga mga refined sugar. Si paring Roxos linga balanon gid man kun may asinda kagaga kuan gid daw balanon ng kampo kuno. Siya na nagtudo sa akon. Si Rox? Oo, si Rox. Kabalo na siya, damo na siya kontak. Kinabuking nga gid ka bala nga 200 hectares mo lang ning iyang talamnan eh. Oo, si Rox pa. Mo nang pinakanubo niya na. O sige, pamatak. Aksyon na Rex ang pahayag ni Butch Luzande. Siyempre ang abono, 2 years ago, ang urea, 800, 2,500 to 2,800 ang presyo. More than 200% ang ginsaka. In short of it, kung taon ta, apektado man ang magagmay nga mga mangunguma sa pagsaka sa presyo sa gatong. Sigurado gid. Kay pagsaka presyo sa gatong, bisan gani sa rek is magapasaka man siyempre ang tracking allowance, kag masabat, kag malisin ang impact sa gastuhon sang aton nga mga ERBs sa pag-deliver sang ila tubo. Te kung karon kun hindi abi, maibanan gid ang ila ganansya. Mayo lang na kung medyo dalagko ka nga asindero o kung arendador nga may dalagko ka nga kapital, relatively kaya mo i-counter ang impact sang sini nga pagtimbuok sa pagsaka sa presyo sang gatong. Pero kung ikaw abi karon nya nga isang kahig isang tuka ka, ang imo nga kapital sakto lang ibalik sa income mo during harvest, do balik-balik lang bala makaganansya ka dutay, hindi na gani kaigo sa imo daily basic needs, do pagkaon mo, paeskwela sang kabataan mo. So buot silingon mapirsa sila sa uli kung hindi sila maging proficient sa pag-transform sang ila crops from tubo to humay to other food crops, ang pinaka-tendency paarindo o baligya sang duta. Aksyon na Rex ang kakabahin sa nga pahayag diri ni Butch Luzande. By Monday, ang ila sini nga grupo sa National Federation of Sugar Workers ang magasuporta Action Rex sa sing plano nga untat biyahe disim sa ila sini nga panawagan untatun na ang pagsaka sa presyo sang gatong. Report nagikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa diin ka man nga bahin sang pinaslabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidakson na Alvin Graba, paring Rox Estrella, mayo lang ang pagpamati sa sumag ko no, grabing traffic hasta Subungo. Nano na ning kamahal na sang gasolina, traffic pagyapo no. O sige lang kay daw gina-repair ng taytay mo. Kung maakomoda na sang
taytay nga gin-repair na da ang ginapagyan bla subong. Ayo, Life Extension Super Fiber anay kita may connect. Nasa tamang serbisyo. Datuan tabing balita ni Akson na Dale Salazar angot sa rehabilitasyon sang flyover sa Barangay Bataho ginpainan sang 6.6 million pesos nga pundo. Plus ining sa sumag nga taytayaho na no maning nagdiridopol ning south kag north yang problema ang south gid kuno daw pertigid ang traffic didto. Yaring kaugan sa report ni Akson Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Akson Dale. Yes, Action Rex. Officially, subong adlaw nag-start na ang rehabilitation sang flyover dira sa may Lacson Circumferential sa area sang Banga, Pepsi, Barangay Bata, Syudad sa Bacolod. Action Rex. Kaya according diri kay DPWH Bacolod District Engineer Jaime Javillana, may ginpain nga 6.6 million pesos nga pondo para sa rehabilitation sang sining flyover. Action Rex kasulod nga ti for the first time humaling nga ginbuksan ning flyover sang 2011. Aw pala Action Rex ang pinakaunang rehab nga pati gayunon sa sina nga proyekto nga ti amo na siyang masamig ginalabyan para likaw no at traffic sa sina nga area. Action Rex. Daw bago pa man ang bata flyover na? 2011 Action Rex daw lawig-lawig naman siya. Kaya mo na bala, may mga inspection nga gin-conduct ang mga engineers, ang Bacolod District Engineering Amo na Office. nga flyover sa Bacolod, no? Yes, una na siya Action Rex kag ikaduwati amo na sa may area sang Magsaysay, Araneta. Pero ang hambal din ni Engineer Javillana, may possibility Action Rex nga tiyang ila sining nga target nga completion supposed to be nga gintagwa sa advisories from March 16 until May 23. Pero according siya base maglapaw pa sila Action Rex sa target date nga May 23 kay suno siya ti ang asfalto wala hindi niya ordinaryo lang asfalto ang pag-aobrahon dira sa flyover kundi kinahanglan ini sang special nga material sa pag-rehab sang sining nga proyekto Action Rex kay tiyam na nag-appeal off na nagakakas na kag maduludan lo Action Rex para sa mga nagalinabay dira nga mga motorista no. So matang ginhambal ni Engineer Javillana nga base maglapaw sila sa target date nga May 23 Action Rex kag ang right term diri nga husar gin mention ni Engineer Javillana May 23, 2022? Yes, May 23 mga more or less. 9? Mga more or less mga lawig-lawig na Action Rex. Abi ko May 9. Hindi. Basi lapaw. Lapaw good gani Action Rex. Sige. Amo ni, no? Amo to yung mention nga kinahanglan na gidman i-rehabilitate ang ini nga flyover. Aring tingog ni Bacolod District Engineer Jaime Javillana. So atong obrahon dira bali ang asfalto nga ara sa may wearing course bala nga tagalong sila sa asfalto may steel na siya. So matamo na dila nga nag-peel off, nagtukal na ang asfalto. So medyo matanlog na siya kag medyo guwan niya daw batsi. So amo na ang aton obrahon. Okay. Bali, malawig siya until May 23, engineer, no? Kaya mo to sa advisory. Amo na siya ang target May 23. Pero base pala maglapaw sa jutay kay medyo na delayed sa availability pala na sang materials kaya hindi na siya ordinary nga asphalt daw special na siyang asphalt.
Mga more or less, pilang budget for that rehab engineer? Ini siya ang iya contract amount mga 6.6 million. Actually, Rex, na batihan niya si Engineer Javillana sa DPWH, Bacolod District Engineering Office. Pero clear, ang klaro ang direction, Rex, nga may one lane pa nga pwede agyan ang mga motorista. Pero ang direction from south to north, no? Kaya ang north to south, amo na siyang unang ika-close kay para at least may pasang So wala agyan. ang mag one way lang na da subong? One way lang siya, Rex. Ang makalabay ang halin sa south to north? Yes, pakadto Pero ang talisay nga direction. halin ka sa north sa dalom kamagi. Yes, kay ang north to south nga lane, amo na siya ang una. Kay by segment, hindi mo na siya pwedeng tingpon, idunganon tanana, para at least may malabyan sa gihapon. Pero ang makalabanan dira sa one lane action Rex, mga light vehicles lang. Kay ang mga trucking, dagko dira nga mga mga salakyan, wala na ginalaw since more traffic enforcers ang gin-deploy man sa Bacolod Traffic Authority Office para mag-guide dira sa mga motorista action Rex. May mga visible man nga mga signage according diri sa DPWH kag sa Bitaw nga ginpahamtang sa lugar para at least ang mga first time nila ang maglabay hindi sila makibot kung may mga temporary road closure sa one lane dira sa may Bata flyover. Update kapay Ang barangay Bata nung problema ni? Sa Sumag. Sumag? Yes, sa mga action Rex sa Sayman, according kay Engineer Javillana, major repairs ang Taytay Sumag Bridge 1. Pero mas Sa dati... diinda sa may Sumag man? Ang matubla kahapon ang gin-send action Rex, ni Sir Dennis Perma, ang ila sining, ang litrato no sang mapektuhan nga lugar no para dira sa mga inang pakadto ka sa south amo nang lagyan mo? Yes, amo na siya action Rex. Do two lane man adang isa ka taytay nga pakadto sa north? I-check ko dibla ang picture nga send action Rex ni Sir Perma no kay ti ang traffic to subong kuno hasta sa aton transmitter to kun pa south ka pakadto sa transmitter tagid ang kalabaw. Amo na siya action Rex ang panugyan diri sang Bitaw nga ilabalabaw ang gading lasin nga mga pasensya sa mga travelers nga nagapasalo diri sa may Bacolod City. Alin para sang agang mga dramatista ta from Bago problema gid. Pero hindi siya action Rex magdugay unlike diri sa may Bata kaya ang schedule diri sang repairs. Sano na yung schedule sang Sumag na action lang until March 23 lang action Rex. Unlike diri sa may Bata yang until May nga bulan action Rex ara i-send ko dira ang litrato nga padala sang Bitaw action Rex. Ara may working area amo na siya ang ginatrabaho sa corona sang DPWH action Rex nga nagapangay man sila sang paghangop sa DPWH manigyapon? Yes, ay sa gyapon sang proyekto sang DPWH action Rex. Taytay nila man? Nagdululungan kay ti na ginaagyan action Rex ang mga lagko nga mga salakyan like mga trucking nagalinabay dira sa area kag ti mo man isa sa mga ginasiguro nila ang safety man sang mga motorista action Rex until March 23 lang dira sa may area sang Sumag Bridge 1 and then diri sa may Bata until May 23, 2022. Update kabay tagikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action dahil sa Lazar. Mga ka-action sa rin ka man sa Pinas, labuton ka sa abang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale Salazar. Kadtuantang balita ni Aksyon Marlon Hinovilla, manubong kadamuon sang mga senior citizens nga nabakunahan kontra COVID-19. Isa sa mga rason kun nga alert level 2 sa gihapon ng Negros Occidental. Nabasulan pang mga katigulangan ta. Yaring detalyes ang balita ni Aksyon Marlon Hinovilla sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex, isa lamang ina sa nakitaan nga rason sa gobyerno provincial kung ang medyo gamay gapon o kung nabugapon sa kanabuon sang mga senior citizens o kung mga tigulang edad 60 anyos pasaka nabakunahan kontra COVID-19 diri sa Negros Occidental. Padaruman nga kahapon gin
palayag sang Malacañang pagi sa kay Secretary Martin Andanar nga ang Negros Occidental aragi hapon sa alert level 2 amo manigani ang ginapaabot ni Governor Bong Lacson. Bisan pa nga tuman na subong ka nubo sa aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental ay as of kahapon March 15 ang COVID-19 active cases ara na lamang sa 67 mo ti kon ang iban pahambalon nga laom silang manubo ng alert level status ang Negros Occidental. Pero sa bahin ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, siling niya nga ang Department of Health wala pa nagakonsiderar sa mga senior citizen dere sa Negros Occidental nga protected sa COVID-19. Ay kung ipangaugan ang alert level nga status, siyempre mahalog-halog man ang mga limitation kag restrictions damo na sa mga lagaw kag ining mga senior citizens nga waay mabakunahan base kung magwa ka maglagaw naman so hindi sila protektado amo na ginakabalakan nga base kung makasalamuha sila sang persona nga positive gali sa COVID-19 so dali sila matapigan sang sining virus ni. So mayara sang ideya nga pagahimuon ang gobyerno provincial para nga makumbinser ang iban pa nga mga tigulang nga way pa babakunahan. Isa diri amo ang pagpatigayon sang house to house nga vaccination. Ay ang rason kun nga ang iban nga mga tigulang waay babakunahan bagod una best edad nila hindi na sila makasarang magbiyahe hindi na makakadto sa mga vaccination center so kung house to house ang mga vaccinators amo na mismo makadto personal sa balay sang sining senior citizen sa bulig sa barangay health workers antes kadtuan sang vaccination team ang balay kinahanglan na identify na kung sino ina taga-adiin ina kung willing gid siya magpabakuna. Ikaduha nga inisyatibo nga ang senior citizen kung way pa maparehistro sa sining no chip program sa nga probinsya automatic iparehistro siya kag may ara sa sang incentive nga tagabatunon nga 5,000 ka pesos kung mag-asawa buhi pang bana buhi pang asawa duha sila automatic duha sila ang iparehistro man kag ang ila sa debatonon tag 5,000 ka pesos nga insentibo. Dari si Provincial Administrator Attorney Diaz. One of the reasons why daw kabudlay ang Negros Occidental magpanaog sa A1 is because of this. There is a vulnerable sector which is the senior citizens nga hindi pa considered protected by the DOH. So unless nga manaog ang aton nga unvaccinated nga mga seniors na percentage, daw madugayan ang Negros sa level 2. Hindi kita ka pa level 1. The reason simply is that once mag-normal na ang tanan activities, maginuwa na sila and of course they will be exposed unknowingly or knowingly sa iba nga mga tao nga may mga virus. We hope to come up with more incentives for the senior citizens to get vaccinated. Until now, it's still a challenge. Ang Negros Occidental kalabigon sa alert level 2 nga status sa tubtubin sa Marso 31. Isingit ko lang si Governor Bong Lacson ara sa buong sa may banwa sang San Enrique kay siya ang nagapanguna sa buong blessing kag turnover sang San Enrique New Public Market. Ang ka-aksyon nakikan sa Kapitolyo Action Marlon Sanovaya. Mga ka-aksyon sa diin kaman sa Pinas labuton ka sang amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia. Pwede ba lang maghubi na may
Action Art Tayhupon, Action Alvin Graba, kag Action Eric Magbanwa, plus ang ato sining nga mga out-of-town reporters, kaya rin na ang aton isa sa mga presidente, Isko Moreno, no? Dumaguso. Ari sa sapyag linya, upod kay Action Art Tayhupon. Okay mga ka-aksyon, ari sa aton sining linya, the presidential candidate. We would like to welcome Mayor Isko Moreno Dumaguso on the line. Mayor Isko, magandang umaga po. Welcome po sa Bacolod City at Negros Occidental, si Action Art po ng Action Radio Bacolod. Hi, Action Art. Magandang umaga sa iyo at sa ating mga staff dyan sa Action Radio Bacolod at ang ating mga tagapakinig dito sa Negros. Magandang umaga po sa inyo lahat. Yes po, unang-una po, overwhelming yung pagtanggap sa inyo mula pa sa airport, lalo na sa mga lugar na inyong pinuntahan ngayong umaga. Ano po ang greetings ninyo para sa mga Bacolod North Negrosano po? Oh, I'm really touched, no? Sa question ng tao. Sa airport pa lang na ano na ako, parang wow, talagang very warm yung dating pa lang natin, tapos pagpunta ko sa simbahan because we always try to go to the church, no, before going around, no, to ask for the blessing and guidance and safety for everyone. Opo. Then pero nung pagano namin sa simbahan, ang daming tao sa labas na ano ko, na-touch ako. Napaka-warm. I'm speechless, Action Art. I'm really grateful to our people here in Bacolod. Para ko na nakita tatay ko. Opo. Talaga. Opo. Pero Mayor, talagang gusto ng mga taga-Negros Occidental, mga Negrosano at Bacolod noon na malaman yung mga programa po ninyo na pwedeng maibigay lalo na sa mga magsasakang Negrense para sa mga nakikinig ngayong umaga. Ano ho ang konkretong programa ninyo sa mga pagsasaka natin sakaling manalo po kayong bilang Pangulo po? Well, Action Art, first things first, no? There is current challenges sa pangkalahatan. On top of the problem ng magsasaka. Yung pangkalahatan, itong ating mga nakikinig, ikaw, Art, may problema ka rin. Yung pamilya mo, yung kamag-anak mo, because of the sobrang pagtaas ng krudo. We know for a fact that kapag tumataas ang krudo, lahat yan, naturally, it's just a matter of time, magmamahal ang utilities at pangunahing bilihin, pagkain. So that's why I've been proposing at pinopropose ko ngayon, sinishare ko yung idea sa Kongreso, sa Senado, kasi may time pa naman eh. Pwede naman mag-emergency session, no? Na kung saan yung tax cut sa crudo at 50% at tax cut sa kuryente at 50% para naman makusyon natin. Yung para bang cushioning the socio-economic impact sa buhay ng tao, itong pagtaas ng mga crudo, kuryente, at susunod na dyan pagkain, pamasahe, and so on and so forth. Yan talaga, kailangan immediate yun, Action Art. Ako kasi, yung in prioritizing problems, no, we surgically address problems that with malaking epekto na maganda sa buhay ng tao. And I think this will cushion the impact of this problem. Yes. But second, the most important thing here in Negros is yung ating mga nagtatanim. No? Talagang, Diyos ko, kawawang-kawawa ngayon ang mga magpapalay, magmamais at mag-aasukal o tubo. Alam mo bakit? Yung presyo ng fertilizer, hanggang langit na ang presyo. Nagulat ako kasi dati, about a year or so, no, 900 to 1,000 lang ang isang bag. Ngayon, nasa 2.5 to 2.7 na. That is more than 100% inflation. I mean, can you imagine that kung nagtanim ka ng palay, mais at tubo, malulugi at malulugi talaga ang magsasaka. Ayun, kailangan natin bantayan ngayon yung presyo ng fertilizer. Kasi ang mais at palay at tubo, malakas kumain ng fertilizer. That's one, no, yung presyo. Second, I think it's high time for us to adapt to what UPLB have studied, no? Yung another source of organic fertilizer to ease the cost of fertilizer coming from oil products, no? Kaya importanteng mapuhunan na yun ng gobyerno. So, yung subsidiya sa fertilizer, yung pag-aaral para long-term
At tapos, kung po pwede, ako, kung papalarin ako sa awa ng Diyos, sa tulong ninyo, I will invest on technology. No? Dahil kasi, Action Art, no? Yung yield per hectare ng tubo is only about 60, no? And if other countries is producing 70 or 80, anong meron? Bakit nakapagpo-produce sila? Pare-pareho naman tayo ng variants ng seedlings, di ba? Ng tubo. So, baka meron silang technology na ginagamit para mas mataas ang resulta o pagtubo ng tubo. Then, pag kinuha naman yung tubo, yung yield per bag, no? Kasi nangyayari, ang pagkakaalam ko, and correct me Art if I'm wrong, we are only producing 1.3 bags of sugar in 1 ton. Opo. So, other countries like Thailand is producing 2.3, Australia is producing 2.6, almost double. Anong ginagawa nila? Anong technology ang ginagamit nila para matulungan yung ating mga namumuhunan sa tubo at nagsasaka sa tubo. So after adapting to this technology, ang gagawin natin, bibigyan natin ng access to financial institution yung ating mga milling, farmer, and so on and so forth. Hindi naman kaila sa atin, ang gobyerno may-ari ng Land Bank, ang gobyerno may-ari ng DBP, at alam natin, napaka-liquid ng dalawang bangko na yan. So, if we can help the sugar industry here in Negros by accessing financial assistance, financial help, to adapt to new technology that are available in other countries to produce more yields in terms of crops per hectare and yields per bag, per tonnage, no? So, we will do so. Yun ang tingin kong surgical and effective way of protecting the sugar industry and the farmers across the nation, not only in Negros, for that matter. Yes. Sir, isa po itong importante na issue, lalo na sa mga planters na maliliit dito sa Negros Occidental. Under your administration, are you in favor of sugar importation po? Well, the sugar importation must be the least of the action that the government will do. Ibig sabihin, kung hindi kinakailangan, huwag natin gawin. Ibig sabihin, buy our own first. Halimbawa, anihan na. Kung kailan may anihan, saka naman nag-i-import, kawawa naman yung nagtanim na ginta 1 taon ng tubo, di ba? Yung tubo, hindi na tumubo, hindi na kumita, lugi na naman. So, you're killing your farmers. You're killing your security because we believe, I believe personally, the threat to national security, number one threat to national security is, food security. Now, if we're doing that, we are the one exposing our country into future problems. And I think it's high time also for us to be reminded what transpired in this pandemic. Ano nangyari sa pandemyang ito? Kailangan pala natin maging food sufficient. Kailangan maging maghanda na tayo. So actually, sinabi ko yan noong about 3 weeks ago, yung mga smuggler, yung importation, smuggler will be arrested. I guarantee you that. Ako hindi ko yan tinolerate sa Maynila. Sa loob ng pier, wala akong otoridad. Pero paglabas nila ng pier, Maynila na yun. In our own little way, we try to put things in right perspective and in order, no? But given a chance, may awa ang Diyos at sa tulong nyo, maging presidente ako, ay susupiling ko talaga yung mga smuggler. Then, with regard to importation, no? Sa akin, hindi ko yan masyadong pinagbibigyan ng pansin. Kasi, ang mahalaga sa akin, biling ko muna yung tinanim at produkto ng magsasaka. So, we have to prioritize the produce of our farmers. So, kung kinakailangan lang, halimbawa, nagkaroon ng Odette, yung katulad sa Odette, di ba? Yan, okay lang yan. Kasi nagkadisgrasyahan yung mga pananim, di ba? It makes sense. Pero hindi naman araw-araw may Odette. Hindi naman linggo-linggo may Odette, di ba? Meron tayong ulan, meron tayong bagyo, but not unlike yung nakasisira ng crops. So, it cannot be a regular thing. So, importation, for that matter, is only allowed if necessity arises. Or ibig sabihin, meron talagang nangyari. Other than that, hindi natin papayagan yan. Hindi natin susuportahan yan. It's the other way around. Bibili natin ang produkto ng magsasaka sa tamang halaga. O yun ang ikakain natin sa tao. Finally po, pagbigay talaga ng pansin, lalo na sa mga Negros Occidental, that we are producing sugar, talagang tututukan ho ito o sakaling sa ilalim ng inyong pamunuan po. Sugar, corn, rice, vegetables,
and yung pag-aalaga ng hayop, na whether isda, baboy, manok, tututukan ko yon. Apa. As a general rule, importante sa akin yung magsasaka na nagbibigay ng kasiguruhan na tayo ay may makakain. And that includes itong sugar. Alam naman natin na halos lahat ng produktong kinakain natin ay may asukal. And we can produce better. You know, in the early times, before the monopoly, bago na monopolize yung sugar, nung panahon ng isang administrasyon, nung 1960s and 70s, ang sugar ay napakadami. We export to America. I remember that, I think the Langley, merong isang agreement sa Estados Unidos na binigyan tayo ng magandang quota kasi hindi na natin ni-renew. Ibig sabihin, can you imagine a small country in an island of Negros producing sugar in the world? But now, because of that monopoly happen, no, pinahirapan yung mga producer, I think it will not happen in my time. It will not happen under my watch. We will support them. We will guarantee them of certainty in the rules. And we will help financially to develop their machineries to give and create crops and more yields. Kasi nandyan na ang lupa at ang lupa nababawasan dahil sa mga land conversion, kaya kailangan maging masinop tayo sa produce, sa crops, in terms of land space to produce. No, kailangan yun ang maging next goal ng administrasyon na susunod. At kung ako'y papalari sa awa ng Diyos at sa tulong ninyo, ay yun ang aking pagtutuunan ng pansin. Apa. Mayor Isko, good luck po sa inyong mga sorties at political rallies today. Huling mensahe niyo po sa mga Negrosano na sa ating mga staff dyan, sa ating mga kababayan, mga Ilonggo, yung tatay ko is from Antique. Yes. Antique. Oh, naku, Diyos ko. Kaya naramdaman ko kanina yung tatay ko kasi sweet-sweet na mga taga Bacolod, taga Silay. So thank you very much sa inyo. I'll see you in a while. I'll see you until tomorrow. I'll be here in Negros for 2 days. And thank you very much to your warm reception. Mag-ingat po kayo. May awa ang Diyos, makakaraos din tayo. Maraming salamat po. Ingat po din kayo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Former or Mayor Isko Moreno, no? Si Yorme Isko Moreno, no? Nabatian diri sa pagpangalagad naton mga kaaksyon. Sige, daligid lang aksyon art, standbyan ay aksyon Alvin Grabas, standbyan ay noy kay daw kalangalanggid sang chimpo taho sa mga kaaksyon ta may Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan Balita, una sa tamang serbisyo. Malakay Finance Corporation
Son kay pikiti kita sa orasan taho. Standby ay mahatag ta pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dilig lamang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayong imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum.
The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lang nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaangi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapinag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 17 ang aton oras diri sa aton sining pangalagad kadtuan tanay si Aksyon Art Tayhupon sa balita gikan sa special assignments mga kaaksyon libre nga pagproseso sang birth certificate o kung late registration o pati gayunon sang PSA kag mga LGU sining bulan sang Marso. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Good news ni Aksyon Rex sa mga wala nakakuha sa ila sininga Certificate of Live Birth gikan sa PSA. Bangod sininga bulan sa Marso, may ara sa patigayonon
nga pagpadulong sa tagsa ka mga barangay ang PSA upod sa local civil registrar agad magpatigayon sa late registration. So ito na ito na mga way magkaparehistro bisan may edad na pwede ka mo magkaproseso ang mas nami Action Rex. Kay wala kamo sang balayran na gina-charge ng PSA kag sa LGU. Libre ini sa inyo amo ni rason nga may walo karon ka mga agent kag ginhire ang PSA diri sa Negros Occidental amo ini ang magalibot sa tagsa ka mga lugar. Sunod diri kay Luis Gonzales ang tagpamuno sa PAC Negros, isa ini ka ginagdaan na memorandum of agreement sa inyo taratapan upo diya sa local civil register kung mga LGU agod na ma-accommodate ang mga wala makaparehistro sa ilalay birth. Kadungan man sa mga activities sa barangay nga katuan sa PSA may araman nga National ID System Processing o kung wala makaparehistro sa National ID System na ila akomodahon. Yari tagpamuno sa PSA Negros Occidental, Luis Gonzales. May project kami nga targeto namon ang mga unregistered para sa birth certificate. Igulang man siya akong bata, no? Okay. Itawag namon nga Phil ID Registration Assistance Project. Simultaneous sa palayag ni Luis Gonzales sa bantayan ninyo mga schedule na ila-posted man sa nagtundan ng mga barangay. Aksyon ay tayo kung magka-aksyon din kaman labay sa Pinas labuton ka sa among balita kay serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Akson Artay Hupon. Kadtuantang balita ni Akson Alvin Graba. 3 ka mga rest house sa Barangay Purisima. Banwas ang manaplagin sunog yaho. Baw sino man nga tawo ang naghalit ya sang do yan na sang mga retirees sa BMC bala mo. Ambot kon kay sinona dang inang Eco Park blang nahamtang sa Zone 4 AV. Barangay Purisima, bao 5 ka mga cottages ang ginsunugo. Daway manika pulos-pulos nga klase. Mayo na da kuntane, galing kay tiambot kun nanong tuyo nila sini nga halitan yang ang mga cottages dira nga daw gapala himunong man ay nanong sitwasyon man namin na datani ho nga may tiyempo, mag-fishing ka na, mag-picnic ka na. Lapit na lang na actually mag-operate sa area dira, no? Sa Barangay Purisima. Ambot na nung nagsulod sa utok nila, nga halitan Manila, ting kinagual nila dira sa Barangay Purisima, mainsindihan taman siguro, pero kung halitan na yung negosyo man kaga ti palabuton nga tourist destination do hindi magkalaamo nga klase ba na nung utok siniman. Ari ang report ni Akson Alvin Graba. Angot sini Akson Alvin. Aksyon Rex, nagapadayon pa ang investigasyon sang mga kapulisan sa idalom sa Manapla Municipal Police Station sa possible suspect responsable sa pagsunog sining 3 ka mga kamalig sa Eco Park Zone 4 AB. Barangay Purisima, Banwasang Manapla, Las 9:20 tinalikdan nga adlaw Lunes malaksyon na Rex. Sa diin isa sunod diriya kay Police Captain Bermudez o Conjenic Bermudez. Isa diri ang totally nga damage kit samtang duha ang partial sa diin as initial kag base man sa pagpangusisa sang arson investigator ni FO1 Victor Noel Candia ang sang Manapla Municipal Fire Station. More or less mga 5,000 Action Rex ang estimated cost of damage sa diin ginpahayag man ni Jenic Bermudez nga ang ining lugar o kung ining Eco Park bala ining 3 ka mga kamalig dira sunod sa iya nagaserbi ini kung tani nga palahuwayan sang mga pila ka mga utod naton sa Banwasang Manapla kag mga bikers. Actually daw ambot kung ga-operate na subong
magsulod ka na bla daw dating headquarters sang RMJ na da? So, correct. Amo nang ginambal niya Action Rex dati ining headquarters. Oo. Iyang Tigin-develop sang mga retirees sang VMC. Ambot kung retirees. Basta mga retirees na dabla mo. Ang iba na daw corporation, Action Alvin mo. Oo, may mga cottages na nadangagin pamtang daw wala pa manggani matapos sa damo. Ambot nga gin lamita pa niya. Ni amo na nagalibog man gani ang pamisaro ni Bermudez sa dinsuno sa iya. Ano gid gadgad kag ano gid ang plano sini sa mga tawo posible nga nagsunog sini nga ginhalitan pa ni kay initani nagaserbi niya mo nga palahuwayan sa pila naton nga mga bikers gikan man sa iban nga lugar kay nami kuno sang lugar and it just so happen Action Rex nga ginhalitan pa. Ari ang pakayag ni Captain Bermudez. Why ni mga picture na Why pa siya nakapadala Action Rex yung kasi yung pwede ko kapangayo bisan pila lang. Oo, senyala. Sige sir, mapadala lang ko ate ali kagina pa. Do mayari ko di gani nga nakuha to nakaligad mo. Do may picture bla. Do hindi mo maintindihan kung nga nag-alam mo na ni subong. Ani, basic pala makakuha na sila sa pinakalites kay siling niya, iya pa na ginsugo ang iya investigador si Police Senior Master Sergeant Ibon Berha Action Rex para makakuha pa sa dugang nga mga impormasyon as to sa motive nga agin sunog kag possible suspect nga nagsunog sining ka mga kamalig Action Rex. Ari ang pahayag ni Bermudez. Isolated to ang lugar pero wala pa rin malay. Dating detachment na siya ng police. Pero inabandon na siya. So, ginpa kayo lang sang mga pumuluyo to. Nagpatindog sang daw cottage. Yung may atop lang blakag, siluhan lang blak. Dati galing ng detachment sang police. Oo, sang RMG zone. Wala pa rin malay. So, obra-obrahan lang. Kahigad man na kalsada, amo na ang pahuwayan sang mga nagabike, sang mga taga-pulisima, or kung sino pa kayo nga nagabike, open na yan nga magpahuway da. Di pa man na resort? So, Rex ang kabahin sang pahayag diri ni Captain Bermudez. Kuhan ko na lang Action Rex. Iupod ko na lang ni ang confirmation ni 303rd Infantry Brigade Commander nga si Brigadier General Inocencio Pasaporte nga ang encuentro las 9:45 kay nasang aga sa tunga sang 94th Infantry Battalion batok diri sa New People sa Army sa idalom sang Central Negros 2 guerrilla front sa diin ang firefight Action Rex as initial nagdangat sa 7 ka minuto pero ongoing pa ang ila sining manhunt operation the same diri ang tracking point sa possible nga exit sang mga katapo sang New People sa Army Action Rex. Pero why pa sang progress no kung bala may nasamaran o may napilasan? Sakto na Action Rex way pagin sang progress report ginahulat pa na subong ni General Pasaporte kay ang problema signal mabudlay ang signal sa lugar. Ari ang initial kag confirmation nga pahayag ni General Pasaporte. Ano pa man sila ongoing man negative so ba na Sino mga kontra sang 94th IP, sir? ang members ng Central Negros ang Tasman Central Negros 2 guerrilla front. Mga anong oras, sir, nag-umpisa ang encounter? Ito incident kinamorals mga 9:40, 9:45 ito ang unang assessment pinaga mga lapit na alas 10. May estimate, sir, mga pila ka minuto, sir? Initial nila dun mga 7 minutes ang ilan so going man ang tracking pa sa natin tropa. In effect, sa sininga inaway, sir, kamusta ang Action Rex ang kabahin gid lamang sa pahayag ni General Pasaporte. Base makakuha kita sa pinaka-latest diri, base man kay ang signal Action Rex sa munang problema dito sa area.
Report gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang pinaslabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Graba, Life Extension na Vitamin D3. Samtang nagapatigayon sang Police Visibility Patrol kaina sang kaagahon. Yaring countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Aksyon Eric wala na, wala na no? time, no? Wala na time. Kung dumay, palabuton. Oo, wala na gani kita palabuton. Kagwa na time, no? Sige, alahan na lang ah. Alam mo ni kaya nga bata sa action Rex kina schedule nga ipedalom sa X-ray kag ipedalom sa CT scan kay pangabay ini sang Iloy kag amay sang sining 11 anyos nga bata ka lalaki bala nga aksidente nga nabungguan kay na siyang kagahon dira sa may area sang exit sang New Government Center area na ini sang barangay Bilimonte Action Rex. So no, sa kay Police Major Richie Cue ang hepe sa station number 4 nagapatigayon gid sang saturation drive kag Police Visibility Patrol ang kapolisa sa station number 4 alas 3:40 kay na sang kagahon nga sa diin ang ini patrol car isa amoy ning bag-o nilang Estrada Action Rex ginaman niyo ni Police Corporal Jimmy Kiatson Jr. bla direkit nila ning mga anom kakabataan nga nagalagaw mo ni oras sa kagahon sa moto nga nagpalapit sila bo ano mga swerte nga ang isa nagdalagan ka nag-skirta kag dito gid nagpalapit sa nagadlagan mga patrol car amo to nga nabungguan ining bata pero hindi gid man Action Rex sa dlagko pila siya kundi mga gas-gas gid lamang sa lawas ni kagindala diri kag subong ginabulong diri sa may Corazon Locsin Montenegro Memorial Regional Hospital. Nagdakaton na tropa sa curfew sila sa may indisi pakanto sa Malparking Side at may mga kabataan na sila sa tambay sa may Sigin Mascara dinalagan lang gulpe mga walos lago mas walos na kabilog pagkakita nila sa mobile na patrol so dito aksidente na bungguan ng isa pero nakaka-apply ng pinaton na police na lang po kasi sila nagko sa dalan na dinalagan yung kakita nila kasi Orsolo sa palayag ni Police Major Richie Cue ang sa station number 4 kag ginasikaso man ni Police Corporal Jamie Kiatson Jr. ang bata kasama karon na nag-assist sa ginikanan sa bata nga rasubong sa Corazon City plano ni Major Cue nga ipatawag ang ginikanan para nga taga-eleksyon man ni amo ni oras sa kagahon kabataan galagaw apisar nga may korpyo sa syudad sang Bacolod. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, ako naman si Aksyon Eric Magbano na Gasaling, mga kaaksyon sa mga bahay sa Pinas, labuton ka sa mabalita kang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa ang mga report sa ato sining mga out of town alang-alang kita sa Tiempo, no? Kulabos gid kita sa Tiempo. Pakaronan ta lang ini ang report ni Aksyon Roger Gotib, Aksyon
Nelson Patinio kag Aksyon Arlo Ticar, no? Makabulig sa constipation ang problema ninyo, tibalukang constipation amo ni sang Iloilo, isang tanan nga mga balatian, gintingob nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Evergreen Herb Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum.
That Candidates Forum hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. That Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa dito. Medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglapkas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang Nasa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa atong sining pangalagad, pasensya ginang wayta malabutan na pabuasan talang ini, kundi gani sa iban nga public coverage program sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagagda na kita sa masunod nga programa, isunod ta dugay-dugaya. Ang This Is My Life, upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini ka-aksyon sa kahanginan aksyon Rex Kantong. Mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.